May nga po, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapangunang nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni Gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag subong mabatian yung mga kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyanin ng top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Duwa patay anong pilason sa encounter sa Himamaylan City. Referee na ospital matapos maigo sang kilat sa football field. Biker nga ginsaskuhan, hindi na magpasaka sa kaso. Mini hospitals, dugang nga dalan, food hub kag jeep terminal sa mga merkado, pila sa mga plano ni Mayor Abby Benitez sa Bacolod. Kag sa Good Vibes McDonald's Upper East, nagbukas na. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, duha ka mga empleyado sa Department of Public Services ang ginpapanaugan sang show cause order bangod sa nadiskubrihan nga sige nila patugungan ang guba nga heavy equipment sang syudad. Wala malikawan nga matalakay ang ini nga issue ni Mayor Albi Benitez sa iyang first 100 days nga accomplishment report sa Sabado. Sunod sa alkalde, ang nagligad nga administrasyon ang nagpatughong sa malapit 1 milyon ka pesos nga fuel kag naubo sa sulod sa 3 ka bulan. Sa iya administrasyon humalin sang Hulyo, masobre sa 700,000 pesos ang gingasto para sa produkto petrolyo kag ini ang padayon pa nga gina-share sa nagkalain-lain nga mga departments. Ilaman na tukiban nga mayara sang duha ka mga heavy equipment sa idalom sang DPS ang padayon nga ginapatugungan bisan pa guba na. Gani ginpapanaugan sang show cause ang duha ka mga empleyado para mapangayuan sang paathag. In other words, guba na heavy equipment vehicle sige ginatuguan sini natulog. Maybe that is where the fuel is. Sa number 9, una na nga nagbukas ang agricultural fair kung Agri-Abanse sa Panaad Park kay Ina. Subong naman nga hapon magabukas ang mga pavilions ang tagsa ka mga local government unit ini mayangot sa maskara sa Panaad. Sarang na makabakal sa nagkalain-lain nga mga prutas kag utan gikan sa mga grupo nga nagpakigbahin sa Agri-Abanse sa Panaad. Isa naman ka programa ang pamunuan ni Governor Eugenio C. Lacson kag Mayor Abby Benitez ang opisyal nga magabukas sa mga pavilion sa mga LGU. Ginaklaro ni Governor Lacson nga ang maskara sa Panaad ang angot sa selebrasyon sa Mascara Festival kag ang venue sa Panaad lamang. Ini ang pinakaunang higayon nga matabo ang kasubong nga helikoton. Ginakalipay naman sa gobernador ang pagsuporta sini. Samtang nagkanilain man ang mga livelihood skills training upod sa TLDC kung Technology and Livelihood Department Center ang nakaschedule sa Panaad Park and Stadium angot sa gihapon sa maskara sa Panaad. Parang this is the first time that Mascaras as Panaad, meaning when I say Panaad, this is already the rest of the province to participate. And so we're just happy to do this. And of course, we will have our own Panaad Festival next year. No? Wherein we will now be the one to manage it, decide what programs we will present to the public. Sa number 8, gwardya patay matapos ginbuligan ng hinablos nga may kaaway. Patay ang gwardya nga si Sheryl Casino matapos ini mabunan sang utod sang kaaway sang iya hinablo sa Purocas Paghab, Barangay Alihis. Sunod sa investigador, nag-away ang hinablo sang gwardya nga si Aurelio Casino kag si Juni Carmona. Bangod lang sang habuyanay istorya sa ila trabaho bilang mga driver sang jeep. Ginbalikan sunod sa pulis ni Carmona upod sang iya utod nga si Oliver kag amay nga si Carlos si Aurelio kag lunsay may mga dala nga kutsilyo. Buligan lang kuntani sang gwardya ang iya hinablos apang ginbuno ni Oliver ang gwardya sa dughan. Nagapukutay pa sunod sa pulis kag natiruhan sang gwardya ang amay nga Carmona. Si Aurelio nga mabulig kuntani sa tiyo ang ginbuno man ni Oliver. Patay ang gwardya samtang padayon nga ginabulong sa ospital ang iya natiruhan nga si Carlos. Ang duha ka anak ni Carlos ang at-large sa karon. Nakagwa naman sa ospital ang hinaplos sang gwardya.
Sa number 7, isa ka referee ang gidala sa ospital matapos maigo sang kilat sa isa ka football game sa Baguio City. Na-ospital kahapon ang football referee nga si Charlie Panes matapos mag-igo kahapon ang kilat sa puno sang akasya samtang nagapadayon ng football game sa Manuel Y. Torres Sports Center sa Baguio City. Sa inisyal nga report sa PNP, nag-bounce ang kilat sa football ground kag naigo si Panes. Ginkrams kag nabulayan maginhawa ang biktima nga giliw naman nga gindala sa ospital. Apang sa updated report naman sunod sa PNP, mahimo nga nagsaka lang ang blood pressure sang referee ang mga naglain ng iya nga pamatsyag. Nakagwa na siya sa ospital. Sa number 6, big time oil price hike na tala na ipatuman buwas. 6 pesos tubtub 6 pesos kag 20 sentimos nga saka sa kada litro sang diesel ang ipatuman buwas. May piso tubtub piso kag 40 sentimos naman ang isaka sa presyo sang kada litro sang gasolina. May 5 naman ka beses nga nagnubo ang presyo sa produkto petrolyo antes sa natalana nga oil price hike. Sunod sa Department of Energy, ang dugang nga saka sa presyo sa produkto petrolyo ang resulta sa desisyon sang OPEC Plus nga panubuan sa 2 ka milyon ka barrel ang matag-adlaw nga oil produce. Wala naman sa mahimo ang mga motorista kag bisan ng Iloy nga si Tessie Fornea. Maya mobile tiangge siya kag kada adlaw masobra man sa 2 ka litro ang iya nga makonsumo. Iya, tamay mo eh. Nangalaga, hindi ka magkusikalo di salita bang nang tawagin ng akupar na. Mas ako pag ako bayay ko sa akupar sa kwan. Bilang mga kuparaw? Mga di po guro eh. Sa traffic, yawan kami. Oo. Eh, isa, may tayo dila. Kung din itong mga luligwa, dito kami mga Parking lanay. parking anay, kung mga ulat-ulat naman. Sa number 5, ginrecommend na sa Mines and Geosciences Bureau nga deklarar nga high risk kag danger zone ang sitio Manaol kag sitio Santo Santo sa Barangay Quintinremo sa Moises Padilla nga apektado sa slow-moving landslide. Sabit na sa Mines and Geosciences Bureau ang ilang findings kag recommendation angon sa slow-moving landslide sa sitio Manaol kag Santo Santo sa Barangay Quintinremo sa Banwa sa Moises Padilla sa kay Mayor Ella Garcia Yulo kainas ang aga. Nakasaad sa recommendation nga ginsubmit ni Leilani Suerte ang supervising geologist ng Mines and Geosciences Bureau nga bangod sa movement sa amo nga lugar continuous kag may nagkalain-lain nga kada sigun wala sa nagakaigo nga engineering intervention ang tigayon nga makapauntat sang sining nga landslide. Nalakip man diri ang pagpahamtang sa warning signs kag notices nga naga-declare nga high risk o danger zone and no build zone ini. Ang 18 ka mga balay o constructors kag mga pumuluyo nga naga-estar sa natungdan nga mga area ang dapat ma-relocate kag mapahamtang sa mas safe nga lugar. Samtang ginapat-ud pa ang lugar nga magaserbing relocation site, ang mga pumuluyo sara makabalik sa ilang puloy-an kung maayo ang panahon. Kag ang nagapuyo naman sakop sa apektado nga duta ang gin-evacuate kung may mga issuances o kung advisory nga mag-aapekto sa Moises Padilla. Ang halin dito ma'am sa Santos Santos, kag actually ang muni siya ma'am very big actually ang landslide naton because na-define namon siya nga 2.3 kilometers ang kalabaon, tapos mga halos 700 meters ang iya nga kasangkaron, so mga more or less 1 square kilometer gibi siya ang moving area naton. So hindi ni siya lahog-lahog na nga landslide kag may na-define diri nga mga balay, so subong 18 houses pa lang ang na-identify namon kay daw nag-cut bala ang amon nga gani panawag sini ang drone shots bala namon, so do may kulang, so hindi kami kabalo basta may wala kami na-capture. Sa number 4, hindi na magpasaka pasang kaso ang katapos ang LGBTQ nga rider batok sa pamatanon nga ng Sasko sa iya. May report si Nico Delfin. Nagkamustahanay
Kag nag-aregluhanay na sanday Kylie Monticado kag ang 18 anyos nga si Rolly Ray Alejo nga iya ginreklamo nagpainom sang tubig nga gikan sa sapa nga ginapaliguan sang Carabao matapos man ang inoras nila nga pag-istoryahanay sa Barangay Hall sa Barangay Vista Alegre kay ina sang aga. Iba ni siya mag-brown liwan. Kaya kung brown, pag iniliwan, hindi na niya ako mag-brown, madamo-damo na niya mag-brown. Nagalaom karon si Monticado nga hindi na liwaton ni Alejo ang iya ginhimo o kon himuon sa iban pa ang amo nga sa isang prank. Nag-viral ang video kung diin makitaan pa ang mga kaupdanan ni Alejo nga nagkinadlaw sa ginbasyahan sang tubig nga halinman sa sapa ang katapos ang LGBTQ biker nga nagdaog sa bike race ang October 2. Kaya ang Diyos makapatawad, kita pa yan sa nga tao. So, nasa na lang ini siya, sir, hindi na pa rin mo liwan or sa upcoming pang mga investors sa tingin sa kay lain kini nga butang. Pero bisan pa ginpatawad na sang tagreklamo ang isa sa mga nagsasko sa iya na kasugtan nga bayaran sang ginareklamo ang gasto sa laboratory test ni Monticado nga sadto nagbatsyag sang pagpanalakit sang tiyan sang mainom ang tubig sa sapa. Second, they will be submitting, ang complainant will be having the medical checkup. After his medical checkup, ang bill man ang isa. Now, if family hindi mag-regular sa bill, then that's a different story. They nag-violate sila sa agreement nila. Which, mabalik na sa barangay, kag ma-file for motion for execution. Execute naman na siya. Magluwas sa Barangay Vista Alegre kundiin ginreklamo ang 18 anyos, natala naman sila nga mag-aatubangay liwat sang tagreklamo sa Committee Conference in Aid of Legislation nga ginpatawag sang konseho sang syudad. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa number 3, 5 ka mga mini hospitals paghimo sa mga merkado bilang mga tourism food hub, kag ang online transaction sa mga government offices kag ang paghimo sa Old Airport bilang diversion road ang pinalamang sa mga plano nga ginpatpat ni Mayor Aldi Benitez sa iya first 100 days nga report. Yaring report. Manugwa na sa stage si Bacolod City Mayor Aldi Benitez ang hinali na lang nag-brown out sa makadali. Naglahog na lang ang alkalde nga base ang iyang team nga nag-edit sa video support ang may kahimuan sa brownout kay wala pa makatapos. Ready na ko ito magsulod. Pero sa totoo lang, siguro galagas pang editing team namon sa sa pag-edit sa among speech mga gabi kay kagina lang namong gitsuguran. Siguro sila nagungod sila. Humalin sa gitsuguran ang paghawan sa mga spaghetti wars, naglabot na sa masobra 30 katoneladas nga mga spaghetti wars ang nakuha sa mga telco companies kag Sineco. Ginatus ka mga reklamo ang nabaton sa administrasyon sa ginsuguran nila ang isugid kay Mayor nga mga problema sa tubig, sa kuryente, kag basura. Iya maging patpat ang plano nga duga nga mga dalan sa Bacolod, pati na ang paggamit sang porsyon sang runway sa daan nga airport para himuon nga diversion road para mapahagan-hagan ang traffic sa Singkang Airport. To address the traffic along Barangay Singkang, we will be opening a portion of the old runway. In this way, you will be able to have an alternative road in those parts. Dugang pa niya, hindi malipod nga puro papel ang yara sa lamesa sa mga empleyado sa syudad, gani iya ginsuguran ng e-governance o kung ang online transaction, kagang unang department nga gibutangan sa online nga system among Office of the Building Official. One, hindi mo na kinahanglan magpabulig miskin kay sino. Makadiretso ka na online, no? Makita mo kung di ang imong application, no? May tracking system na siya. Number 3, hindi ka na pabalik-balik sa NGC para mag-process sa imong papeles. Gintalakay naman ang insuguran na nila nga pagkilala sa mga matutuod nga tenants sa mga merkado kagang pagpirma sa mga kontrata para may paghawiran man sila. Pati na ang kontrobersya nga pagpasira sa mga stall sa Manukan Country ang iyaman ginmuno. Plano niya nga himuon nga food tourism hub ang mga merkado sa Bacolod kag himuon nga terminal sa mga depasayro nga mga salakyan ang second floor sa mga merkado. May ara na kita initial design that will make our markets not just the center of commerce but also a food tourism hub. As you can see sa aton mga video screens, isa sa matahong na design ng aton nga
Nagtuod, isa sa mga dako nga problema nga ang terminal sa mga jeepneys naton ara lang sa dalan nga gagutom kagakos ang traffic ibutang ta ang terminal sa second floor sa aton nga matahog nga merkado. Lima ka mga super health center sa Mini Hospital ang iya ginaplano nga ipatukod sa Vista Alegre, Barangay Kabug, Barangay Mandalagan, Barangay Alhis sa reclamation area. May 17 naman ka mga persona nga may kaugalingon na nga mga back-chip cards ang hindi na magproblema sa pagpa-ospital. Ginanangs niya man nga sa madason nga tuig, masugura na ang pensyon sang 12,000 ka mga senior citizens sa Bacolod City. Suno sa alkalde, panugod pa lamang inikag madamo pa sang ulubrahon. Ang change nga ginapromisa niya, hindi lang magahalin sa iya kundi sa kada Bacolod nun. Sa number 2, nagdangat na sa masobra 15,000 ka mga pumuluyo ang gin-evacuate sa syudad sang Himamaylan bangod sang nagluntad nga encounter sa tunga sang militar kag rebelding NPA. Suno kay Provincial Social Welfare and Development Officer Merly Garcia, as of 9 a.m. sining adlaw, Oktubre 10, 3,543 ka pamilya halin sa Barangay Carabalan, Kabadyangan, kag 3 ang apektado. May mga ginreport man nga nag-evacuate sa mga apektado nga barangay sa Binalbagan, pero suno kay Garcia, ini ang gina-account pa. Suno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, wala pa mga apektado nga pumuluyo na hatagan sang clearance sa military nga makabalik sa ila puluyan. Pero nagalaom siya nga matigayon ini bangod samtang nagadugay sila sa evacuation center, mas nagabudlay man ang sitwasyon. Suno kay Lacson, may 14 ka evacuation center sa karon para sa mga apektado. May nagakaigo nga relief assistance sa karon para sa ila, suno kay Lacson. Dugang pa niya, isa ini sa mga lugar nga problemado kung armed conflict ang paghahambalan. Nagapati man ang gobernador nga subong ang komunidad ang nagabulig kag nagahatag na sang kooperasyon sa gobyerno. I'm hoping that we can do that as soon as possible, because the longer that they stay in their evacuation center, the longer it becomes, or the harder it becomes for government to take care of them. You must remember also that they have their animals that they left behind. Somebody has got to take care of them also. We're just awaiting, for the Philippine Army to declare the area clear. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Duha ka mga soldado patay anum ang pilason sa ika-4 ka engkwentro na nagluntad sa Barangay Carabalan sa Himamaylan City. May report si Marcian Muyko. Matapos ang unang engkwentro nga nagluntad sang Huwebes sa Barangay Carabalan sa Himamaylan, nagpadayon ng pursuit operations ang tropa sang 94th Infantry Battalion gani isang Sabado. Liwat sila nag-engkwentrohan ay sa mga miyembro sang New People's Army. Ining ika-4 nga encounter humalin sang Huwebes. Suno kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, commander sang 303rd Brigade, natiruhan ng 8 tanan ka mga army sa tunga sang engkwentro batok sa mga rebelde. 2 ang napatay. During maneuver lang sa tropa, kumala na nag-purchase sila na while maneuvering towards sa location sa mga armadong conflict. Sila amusan ay Corporal Christian Relon nga taga Iloilo kag Corporal Rex Verde nga taga Guimaras. Ang anom naman nga pilason amusan ay Corporal Joey Cardose, Private First Class Rolly Rama, Private First Class June Fuentes, Private First Class Lander, Private Will Chorecanya, kag Sergeant Idjel Ukag. Hindi naman mapatod sang army kung may patay sa bayan sang NPA, pero may mga traces ang dugo suno kay Pasaporte. Hindi naman masulig kung may napatay sa ila, sila mag-declare. Pero makita man natin, bisa may napatay sa aktuan, hindi mo nila pag-declare. Naman natin natin na maluluhoy lang sa mga pamilya, wala rin na mabalaan nga ara lang, ibig lang kasi. May mga armas, bala, backpacks, dokumento kag iban pa nga mga pagkabutang nga na-recover ang army sa encounter site. Padayon ang ila sa gihapon nga pursuit operation. Ginpasidunggan naman sang army ang mga napatay nga soldado. Ang anom ka mga pirason nga army nga karon ginabulong sa ospital ang nagbaton man sang Wounded Personnel Medal. Marcian Muyko para sa DG Cas Negros.
Sa Good Vibes, ginakabig nga the most beautiful McDonald's sa Pilipinas nagbukas na sa Bacolod. Nga bala ginatawag ini nga pinakamatahong nga McDonald's. Yaring report ni Romeo Subaldo. Ang Iniga Park ang parte pa sa alfresco dining sa McDonald's sa the Upper East sa Mega World. Diri makita ang train kag bagon sang BMMC sadto. Pero ang train ang nagaserbi nga baligyan sang dessert. Sunod sa kay Harold Hieronimo, ang Vice President kag Head sa Public Relations and Media Affairs sa Mega World Corporation. Ini ang McDonald's sa Pilipinas nga may pinakamalapad nga alfresco area. May mga tulip-shaped lighted flowers. Ang drive-thru, duha ka mga lane. May higante nga mascara wall nga himo sang artist nga si Jojo Vito. May bike and dine area kag mayara man sang bike repair and air pumping station. This is the first in the world. The world's first dessert station on a train. Sa Bagon. You will see that later on that ang among dessert station, they have an extended dessert station where you can buy sundaes and some coffee and drinks right outside and in a Bagon ng train. May next-gen facility man ini. May self-ordering kiosk nga pwede ang cashless transactions. Duha ka mga floors ini. Mayara man ini sa sulod sang mga cafe. Ang mga lamesa, may charging station. May party area para sa mga celebration. Kag, mayara ini sang collab room o kun conference room nga pwede i-occupy sang customer for private meetings. This is the first McDonald's store in Western Visayas with a collab room. May meeting room or conference room sa taas. Yes. It's really an enclosed room, no? So it's a collaboration room, a conference room, where you can actually book to have your meetings. Ini ikaduha nga Mega World owned nga McDonald's sa Bacolod nga ginbuksan sa sulod lamang sang isa ka tuig. December, nagbukas ang Forbes Hill nga McDo kag subong naman nga Oktubre ang sa the Upper East. Barbara, nabay ko itong na lunchtime. Grabe ang pila sa tao. Gani, Ming. Kabalo ko nga gin-share mo gina sa tumano. Kay tungod siguro, Ming. Siyempre, ikaw man hindi ka magato sa the most beautiful. Kitawag sa dahil the most beautiful. Siyempre, ano yan ang harap na mamalsul sa ulo mo? Pero katahog gid para sa Bacolod. Kag I have yet to discover kay kabalo ko ikaw yan Kantuan mo nakatato. dito ba? Mas namit ko ng burger dito. Kagap na itong mga balita sa Negros Subunga Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Dapat balansa kay eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.